Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-amay patay matapos panglutang sang mismo ilang mga himata. Bangod sa problema sa pamilya, lalaki patay matapos maghikog. Sa balita nasyonal, bilanggo sa bilibid nga si JB Sebastian napatay bangod sa COVID-19. Delay nga pagpagwas ang COVID-19 results sa Department of Health ginapaimbestigahan sa isa ka mamalida. Maayong aga Bacolod, bayang aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ako si Jimmy. Good morning mga ka-action! So, Monday naman Action Boy, no? Good morning. Good morning. Yes, kag sa aton, gid yung mga ka-action nga nagaupod sa aton subong sa Facebook Live. Dali lagi bala kay ka hinay sa nga ako nga internet, yo. Hindi Uy, mag-load ang mga greetings sa aton yung mga ka-action, Action Boy. Imo ya, makita mo da. Mo pa man. Dali lang gida. Mahina ang internet, sige lang. Do ka mahina ang kalaban subong. Rin sa kwan niya, Drio. Ato na na. Oo, Gracia Horvidalia. Good morning, Dra. May mga signal, Tingala ko man hindi mo ka, no? Gracia Horvidalia sa kay Lorna Cabalis Elioran. Good morning, man. Sa kay kay kado kahina gid sa loading Okay, wala ta internet. may ara daw hina kuno. Kapigaw sa ato internet subong aw. Do ang ako na rin maghina. Dire na lang ta sa lang gid ba? Sa kay Ed Gre. Ed Gre, good morning kuno. So watching live at Isabela Resort. Isabel's Resort and Restaurant sa Talisay. Isabela. Isabel's Resort and Restaurant sa Talisay City. Try our talabacono from Rojas City. Uy, wow. Titambok na kuno Action Boy kung halin sa Rojas. Di na sa dampi man. Ang ina nga nasiling niya nga resort man. Sa Talisay gani pero hindi ko kabalo. Kadto ka na da? Ano kuno ngalan? Isabel's Resort and Restaurant. Ay duway ko kabati aw. Kabati ako na subong bago lang. So di ka kabalo. Okay, so sige. Ari na, salamat, ari na. Si, Action Boy, si Lorna Ilioran, nabasa mo na Action Boy, mayong aga. Okay, kag sa aton mga ka-action, yung nag-upod sa aton subong aga. Kay Mark Balahadya, good morning, Action Radyo, nagalantaw live sa Bacolod. Kay Nelor Pamplona, Action Boy, good morning, Action Dorel, kag Action Boy, watching from Dubai. Mga OFWs, gali naton Action Boy ha, mayong aga gid nga nagaupod sila sa aton subong adlaw kay Labayan Eduardo Jr. Good morning. Watching live from Doña Juliana naman. Kay Nanay Ligaya Abeto dra sa may Banwa sa nga Binalbagan. Mayugid niya aga Nanay Ligaya. Kay Gracia Horvidalia, alikod CICM na connection boy. Okay. Nadamo na Endo Isabel. Kilala ko doon kakadto na damo. Nadamo na kilala ko na kakadto da. Kay Raydan Velasco, good morning mga ka-action. Good morning Kawayanan 1. Kay Jean Pabilio, good morning watching live. Lang ko di BGC Taguig. Okay, sige. Kay Lorna Termil, good morning Action Radio sa Family Termil sa Barangay Bata. Monitor lang kami samta nagapangape. Kay Bia Jonathan, mayong aga man sa imo dera. Okay. Ang ako niya internet ito, isan siya mag-champion ako. Sa ano ka connect sa Conrom naton? Grabe. Kaya ang Globe to Drido Kapigaw gid subong. Hindi ka-connect man kung bisan din lang.
Abisan din lang. Well, let me check. Okay. Let me check. Aray. Kaya, Smart Salcedo, mayong aga. Dra sa may Tanza, Cavite, Action Boy, ha? Nagapamati siya sa aton. Why man naka-on imo wifi? Bago lang in-off. Gani, kaya Ay, wala. bako lang galigin off. Kaya, Tope, Daime, Toper, Cobrar. Ah, grabe ba? Morning, Sir Ma'am. Kay Romeo Baroba Jr. Good morning, Action Radio. Watching live every morning from Manapla. Yes. Sir, kumusta? Oh, yes, you're connected now. Ay, Kaya ganyan. Edmar Kilitar. Good morning, Action Radio. Watching live from Bago City. Good morning Kaya- sa ako nga mga kasimanwa. Huligin ni Guro Action Boy ay, ginanoya lang iyang ngalan. Family Lamayo kuno sa araw. Vista Lamayo. Isda na karon, no? Sige, karon naman na yun. Family Lamayo, sorry. Good morning. Karon Good naman ang morning, iba. Adrasel. Ay, karon naman iba. Karon Mabalik naman na ang ta. iba na. Okay, sige, later naman mga ka-action, ha? Sige. Pasensya, gid Lamayo, gali. Lagi ko, sumulo ka pa. Stand by sa Lamayo. itong mga balita lokal. Agapas ang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na kaligad sa tag ng alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Patay ang mga amay matapos ginlutang sa ilegar 4 nila kamahimata samtang nagapungko sa bato sa kilid-dalan sa sitio Nasanagan, Barangay Biao, Banwas ang Binalbagan mula 9 takna sang aga kahapon Domingo. Ang mga napatay kilala nga Sanday Crisanto Espante Sr., 52 anyos, kag Crisanto Espante Jr., 22 anyos, tanan pumuluyo sang sitio dinapit sa mga barangay kag Banwa. Ginkilala naman ang mga suspetsado sa ilananday Jomar Salvador, 25 anyos, alias Negro Salvador, 22 anyos, alias John J, 30 anyos, kay isa pa kawala makilalaan nga lalaki, tugod may tabon ang noong. Suno kay Binalbagan PNP Chief Major Fernando Somblingo Jr., madungay nga pagdinumtanay ang ginalantaw nga motibo sa pagpatay matapos na diskubre nga antes pang insidente ginsettle na mga ini sa barangay. Duha man ni Somblingo, ang duha ka menor de edad nga bata na Espante Sr. amo nakasaksi sang hitabo kag nagkilala sa mga suspetsado. Na-recover 4 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang sa eksena sa insidente kag may nakuha man nga basiyo sang 38 kalibre nga revolver sa lawas sang biktima. Yes ma'am, nagapungko sila along the road. Kasi actually, nagbago lang sila ng sinanabayaran sang kung sa diin nagbaligya sila isa sang baboy ba. Yung mga komprador na kung sa diin na nagabakal sa mga baboy, wherein ginbakal ang baboy nila, ginbaligya nila that time. Then, amo ato, hindi nila magliwan man sa ila, pamilya man nila ang nagpatay sa ila. Si Major Fernando Somblingo Jr. sang Binalbagan PNP. Patay na sang nasapuan sa iya pamilya ang 34 anyos nga lalaki matapos ginbitay ang iya kaugalingon gamit ang kalat kag ginigot sa window grill sang banyo sa barangay Tangub, syudad sa Bacolod. Suno kay Police Station 8 Commander Captain Armelin Vargas, base sa panaysayon sa himata antes panakitaan nga wala na sang kabuhi ang nasambit nga lalaki mas sinulubon na ini. Dugang pa ni Vargas problema sa pamilya ang isa sa ginalantaw rason sang himata. Ang 34 anyos nga lalaki na sapuan sa sulod sang banyo las 5 sang aga Domingo. Antes ang insidente, masinulubon na siya. Sano sa iya, ito nga himata nga nagdugadugong na lang siya bala. Tungod na sa iya nga kuno nga personal problems ang biktima. Kaya antes ang insidente, daw masinulubon na siya. Tungod na sa iya nga problema sa pasulod pa ni Malan nga pamilya. Kabahin sang pahayag ni Police Station 8 Commander Captain Armelin Vargas. Patay man ang isa ka nagamaneho sa motorsiklo matapos nakabunggo sa isa ka Isuzu Elf sa National Highway sa barangay Bakuyangan, Banwas ang Hinubaan sadtong Sabadong adlaw. Ang biktima ang kilala kay Art Gumban, 31 anyos, kag pumuluyo sang barangay Talakagay sa Muman nga Banwa. Sa investigasyon sa Hinubaan PNP, ang biktima nagadala sa motorsiklo padulong sa Sur sa Sur Panorte
Paglabot sa lugar sa aksidente, nadulaan ni sang control kay nagbunggo sa nagapark nga elf sa kilid sa dalan. Giningagaw padala ang biktima sa Eleuterio Memorial Hospital. Apang akon Eleuterio Dicena Memorial Hospital apang gideklarar nga patay bangod sa patal nga kapilasan nga naangkon sang iya sini nga lawas. Nasapon man nga patay ang isa ka lalaki nga nagtabok sa kilid baybay sa Hamago Beach Resort si Chuluok, Barangay Old Sagay, siyudad sang Sagay sa tung adlaw sang Sabado. Ang napatay ang ginkilala pa lang sa ngalan nga Alice Jobert base man sa tattoo nga nakitaan sa nawala nga dughan. Sa investigasyon sang Sagay PNP, nakitaan sa mga saksi ang biktima nga nagtabok sa suba sang Barangay Himugaan Baybay padulong sa Barangay Old Sagay apisar nga makusog ang current sang tubig. Ang otoridad ang wala sa nakita nga foul play sa bangkay sang biktima apang pada ng investigasyon sa sini nga tinion. Samtang ginserbe naman ang warrant of arrest sa isa ka lalaki nga nagapangatubang sang kaso nga 3 ka counts sang rape dito sa City Overflow, Barangay Hilamunan, siyudad sang Kabangkalan. Ang ining subject sang warrant of arrest ng kilala kay John Webb Bermudez, 27 anyos, kagumluyo sang Barangay Tanawan sa amuman nga siyudad. Ang warrant of arrest naging paparaog ni Honorable Rodney Magbanwa, presiding judge ng RTC 6 Judicial Region Branch 61 Kabangkalan. Kagula naman sa piyansa nga gin-rekomendar para sa temporaryo kahiluwayan sa sining suspetsado. Si Webb sa karon ako si Bermudez sa karon ang preso naman sa custodial facility sa Kabangkalan PNP. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado isa ka persona nga nagahupot sa illegal nga droga kag armas luthang sa Hacienda Sonia 2, Barangay Bugang, Banwa sang Tuboso sa tong adlaw sang Sabado. Ang suspect ang ginkilala kay Alfredo Ibanez, 36 anyos, kag nagapuyo sa muman nga lugar. Sa record sang Tuboso PNP, unang ginpatigayunan sang Baybas si Ibanez, kag nakuhaan sang balor 816 pesos. Sa ginasuspetsohan shabu, 500 pesos nga Baybas money, kag isa ka homemade caliber 45, lakip na ang magazine nga may 5 ka bala nga wala pa makalupok. Ang suspect ang preso na sa custodial facility sang Tuboso PNP. Action Radio Philippines Standard Time, Lasay 13. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang new normal ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat ginaton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. Gani ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural and organic, scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap, chemical free and very mild gid sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man magamit bilang shampoo para sa may mga kaspadera, may mga punggod, may body odor kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa Bacolod, mabakal sa Huacong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa drugstores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga pagkaw sa mga balatian, mga respiratory diseases, para sa ubo, sipon, trangkaso, kinahanglan mabakod ang aton nga immune system. Kag para dira, ginarekomendar naton sa inyo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% ini siya nga himo sa mangosteen, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders, wala sang ginimpon o gindugang nga iban nga erba. Kaya suno sa pagtuon sa mga eksperto dito sa isa ka universidad sa Kentucky, USA, nagapakita nga ang xanthone compound gali sa mangosteen, madula ang pag-epektibo sini ang healing properties niya, madula kag may antagonistic effect kung impunan nimo sa ibang erba. Amo na ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, 100% kinini nga mangosteen. Mabakal naton ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Huacong Chinese Drugstore kay iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule mabakal naton tag 10 ka pesos lang ang kada kapsula. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, 18 pesos ang kada tibag. Pwede mo nagtimpla sa isa ka litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Inmate sa Bilibid nga si JB Sebastian napatay bangod sa COVID-19. Samtang delay nga pagpagawa sang COVID-19 results sang DOH, ginapaimbestigahan sang isa ka mamalidha. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Ang nabanggit tulos
Sige. Yes, good morning, liwat mga ka-aksyon! Action boy, liwat na gid ipabalo sa aton mga ka-aksyon ha. And remind na gid liwat sa ila. Nga, karon na lang Joy. Later. Ga-off kita action boy, kaya may gapamangkot. Naga-mute kita ko, no? So, liwat, naga-mute kami during sa amon endorsements ang product. Kaya hindi siya pwede sa Facebook. Basta ganit kung may sound, Meaning, may audio, meaning ka-endorse kami na yes, sa mga nag-endorse. products. Yes, correct. Na hindi allowed sa FB. Yes, correct. So, amo na, kami ibang action boy nga hindi pa sila aware mong, nakamba sila wala audio, naka-off ko ng mic. So, ano na siya, nag-endorse kami sa product. But anyway, action boy, mapadayon kita sa aton mga greetings, sa aton mga ka-action. Kami ako lang yan ay happy birthday si Junel Halyurina. Ay, Junel! Happy birthday! Dugay ko na wala na batayan ang ngalan ni Junel, Si Junel. Junel Junel Halyurina, happy birthday. Yes, happy birthday, Ken. Alright, action boy, kaina, kadamo sa mga greetings Si Kagawad naton, ro mo. Kinesyan dira sa Barangay Pahanukoy. Good morning. Alright, good morning, Suset Lumeda, Tanan na may lang ang agaman. kagawad sang Barangay Pahanukoy, Kay action boy, kay Evsmart Salcedo. Ay, wait lang, wala ko pa nabasa ang iban. Kay Raydan Velasco, kay Kawayanan 1 nabasa ko nakagina. Kay Evsmart Salcedo, good morning, monitor ko di Tanza Cavite. Kay Romeo Baroba Jr. Good morning, Action Radio, watching live every morning from Manapla. Kay Edmar Kilitar, watching live from Bago City naman siya, Action Boy. Kay Ben Abante, good morning, watching from Mactan Air Base, LLC. Salamat. Din siya, Cebu, Sa Guroy, no? Cebu, sa airport na dampi ko. Correct. Kay Nalerek, Sarabia, good morning, Action Radio. Good morning, Kanduni. Good morning, Hinigaran, mga peta. Bilog nga negros, ni Guro Tani, plano ya i-greet. Bilog nga Chicks area, gano'n ang yakag mga 5th district. Correct. Sa 6th district. Kay Marlene Osal, good morning, Action Radio, watching from Kuwait. Kay Matilano ni Pomoseno Jenny, mayang aga watching here from Riyadh, Saudi Arabia. Sa atin ng mga OFWs, Action Boy, mga amo ni Guro nga oras, pahuway ni Guro nila. Okay, depende sa country. Yes, kimari ba niya gabi? Mayara subong pareho sa Kuwait, subong Tagalauna. Sang kagahon. Matalas 12 ni subong. Yes, correct. Kay Erwin Gonzalez, watching from Maao, Diana Perez, good morning, Boy and Dorel. Miriam Sanchez, good morning, Action Radio, watching from Talisay City. Ibrahim Clarin, good morning, Action Radio, watching from Bonifacio Global City. Kay John Onabia Kawit, good morning, Action Dorel, Action Boy, monitor lang ko sa Mansilingan. Hinaro Vidal, good morning, Action Boy and Dorel, watching from Tokyo. Hi to Brian, kuno sa New York. Thanks and more power. Keep safe. Kay Vanessa Mayo, Action ba atong suki giniya. Hambaya watching and catching up to Action Radio Bacolod News. Hello Action Boy and Action Miss Dorel. Good afternoon dito sa ila. Sa Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Hello to my teacher S. Santander. Si Miss S, and my family in Tangub. Thanks, good and God bless. Kay Beth Tumangon, morning, Action Boy. Actually, si Vanessa Mayo, nagliig, matamyaw man ni Ma'am Santander. Okay, katamyawan na sila duwa. Suset sa ta, oo. Correct. Kay Beth Tumangan, Action Boy. Teacher kag student ni. Correct. Morning, Action Boy. Doran, Action Dorel. Pag-greet, happy birthday kay ex-barangay kapitan J.R. Villanueva, kung Action Boy, sa barangay Napoles. Okay. Kag morning man sa Pantilio family sa Purok Acacia, barangay Napoles, Bago City. God bless us. Okay. Kay Maria Luz Grijaldo Macuna. Morning, Action Boy. Action Doll, stay safe always. Kay Helen Palencia, good morning to all. God bless us, watching from Victoria City. Kay Ronnie Mananghaya, watching from Saudi Arabia. Kamusta and halong Bacolod.
Kay, ay, happy birthday si Nanay Ligaya. May ginapag-greet, Action Boy. Happy birthday to my grandniece Antoinette Hamili. She is here in Binalbagan. Happy birthday, Antoinette. Oh my gosh, ako man nga friend, si Antoinette. Friend mo ka ba nga birthday niya? Naanan ko bing Antoinette ang tawag ko sa iya. Pero ito, nangangalan, si Antoinette. Maria Antoinette. Iayo si Tess. Happy birthday, Agli Subong. Happy birthday, Tessie. Kay Jovan Supe, good morning, Action. Watching from Montreal, Canada. Wow. Kay, sa Japan, pagid siya ko, no? Si Edwardson Montaño Silviderio. Good morning, Action Boy and Dorel. Always watching from Japan. God bless. Si may watcher, pagita Action Boy, viewer, pagita Action Boy, from Cotabato City. Si Warren Conejar. Kay Carlos Federes Tronyo II, morning. Bacolod, happy watching lang sa Trunyo family kag sa hinablos niya nga si RR. Watching ko na sa QC, Quezon City. Kay Helmond Garbanzos, good morning, watching from San Paulo, Brazil, ni Gorono. Sao ginaya. Sao Paulo, Brazil. Always gid ko ga-monitor basta may data kag wifi lang. Good. Okay. Jocelyn Tiangson, good morning. Mansilingan. Cory Vidaha. Okay, sige. Good morning. Standby kita sa mga balita nasyonal, mga kaksyon. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Napatay sa COVID-19 ang isa kabilanggo sa New Bilibid Prison nga si JB Nino Sebastian, kagilayon gin-cremate ang yas nga bangkay. Sunod sa report, ang 40 anyos nga inmate napatay sa tong adlaw sa Sabado sa NBP Hospital, kag ginasaad sa death certificate nga gintunaan niya kamatayon amo ang acute myocardial infarction as a complication of COVID-19. Wala sang autopsy ang ginhimo kagilayon gin-cremate sa crematorium sa Cavite ang bangkay. Sunod kay Justice Secretary Minardo Guevara nga iya ginpatawag si Bureau of Corrections General Gerald Bantag sa iyang opisina sa adlaw sa Lunes angot sa among hitabo. Sa madumduman sa Oktubre 2016 sa House hearing may kagtanan sa ginaligar for relief o paglapnag sang illegal drugs sa sulod sang Bilibid Prison. Gintawag ni Sebastian si Senator Leila de Lima bilang protector sang illegal drug operation sa pasilidad. Apang sa depensa sang senador ginpahayag nga ginpuwersa si Sebastian sa otoridad agud gubon ang isning ngalan. Nobyembre 2016 sa nagpasaka sang kaso nga graft kag kaso kriminal si Sebastian sa Department of Justice bato kay De Lima, anay Bureau of Corrections Chief Ricardo Rainier Cruz kag anay NBP Head Richard Schwarzkopf Jr. Ginaduso ni Quezon City Representative Precious Hipolito Castelo nga imbestigahan ang delay nga pagpagwa sa COVID-19 results sa Department of Health. Sa House Resolution number 1010, ginapangaba ni Castelo sa House Committee on Health nga usisaon ang report sa DOH sa COVID-19 test results bangod sa linibo ang case backlog sa pungsod. Ginabasehan ni Castelo ang case classification nga ginhimo sa DOH nga gin-classify nga fresh kag late cases. Palayag ni Castelo sa bugos nga kalibutan ang Pilipinas lamang ang may among asahi isang classification kag kinahanglan nga i-improve ini matapos
Matapos nga diri nagabase ang gobyerno sa paghimo sang pulisa kag estratehiya kung paano mapaayo ang public health situation sang Pilipinas. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga matapos ang pila ka bulan nga trial, nakahimo na sang locally produced test kits. Sunod sa DOH, nagpasalamat sila sa bulig sang Manila Health Tech Team para matapos ang proyekto. Tungod sini, nakayuna sang DOH ang mga kakulangan halin sa Gen Amplify version nga una gin-develop. Sa karon handa na para sa commercial use ang Gen Amplify version 2, ang pinakauna nga RT-PCR test nga himo sa pungsod. Nag-deploy sang unang nga batch sang 26 ka mga swabbers ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, Visayas, bilang kabahin sang patigayon nga aggressive contact tracing efforts sa Emergency Operations Center o EOC. Sulo kay retired Major General Mel Feliciano nga mo ang nag-assist kay Cebu Overseer Roy Simato nga ang swabber sa may dako nga papel sa pagtinguha nga mapunggan ang paglatas ng COVID-19 sa syudad. Dugang pa ni Feliciano ang Department of Health ang mga naghanas sa mga swabbers para sa epektibo nga contact tracing nga ila pagahimuon. Gin-suspend naman sa Office of the Vice President ang trabaho matapos nga 4 sa staff sini ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Vice Presidential Spokesman Barry Gutierrez, bilang pagsunod sa safety protocols, gilayon nga gin-suspend ang trabaho, kaging patigayon ang testing para sa tanan nga personnel sa Office of the Vice President, lakip na si Vice President Robredo. Duha man ni Gutierrez, negatibo naman si Robredo sa COVID-19. Palayag pa ni Gutierrez, tuyo sang suspension sang trabaho, agud magkapatigayon sang disinfection sa pasilidad kag contact tracing, agud ma-identify ang mga persona nga naka-close contact sa nagpositibo sa masakit. Ginainganyo ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Presidente Rodrigo Duterte nga duso ang laying nga nagadumili sa political dynasty sagud matapos na ang matuod nga oligarchs sa Pilipinas. Sa online media forum, ginpahayag ni Drilon nga ang political dynasties ang mga matuod nga mga oligarch nga mga dapat unahon nga bungkagon sa Pilipinas. Ginhimo ni Drilon ang pahayag matapos ginpalayag sa Presidente nga nabungkag na niya ang oligarch sa pungsod nga wala nagdeklarar sang martial law. Nagapati ang senador nga maikasarang ang Presidente nga mapasar ang anti-political dynasty bill sa Kongreso, labi pa ang kadamaan sa mga kongresista ang kaalyado sini. Naghinyo naman ang Office of the Solicitor General sa Korte Suprema nga i-dismiss ang mga petisyon nga nagapamatok sa bagong laying nga anti-terrorism. Sa isa ka statement, ginpahayag sang OSG nga ang petisyon batok sa laying nga anti-terrorism ang primarily on baseless allegations of vagueness of the law, unjustified fears of abuse, and imagined conjectures. Naibaluan na damo nga grupo kag individual ang nagapubudyag sang kabalaka nga ang ining hagna o kung ining layi ang posible maabuso kag magamit sa mga otoridad agud lagson ang mga aktivista o kung ang mga nagaprotesta nga sa posible sila masalan nga terorista. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang Presidential Communications Operations Office o PCOO nga nag-request ini nga ang Freedom of Information Bill ang malakip sa urgent legislative agenda ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalima nga State of the Nation Address masunod nga semana. Sa network briefing, ginpahayag ni Communications Assistant Secretary Chris Ablan nga ang PCOO nagpangabay para sa pag-issue sang certification sang FOI bill bilang urgent legislative measures ang Duterte administration. Ang PCOO ang mga nagapanguna sa pagpasangkad sa FOI pagi sa pag-implementar sa access to information sa lokal nga level. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag vitamina, arang kape nga wala ka ginakonsensya kung mag-inom ka, ari rekomendar ko gid sa inyo ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon. Ini ang Best Cafe, kompleto ini sa anom ka kilala nga best medicinal plants kaangay na lamang sang malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass, kag natural sweetener nga stevia. Proven man nga nagapapugong kag nagabulong sa mabalatian kag isang hypertension, kidney problem, heart ailment, kag madamong iban pang mga balatian. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon, sugar free iniha kag aprobado sa mga lugar. Inyong ipamatiyan na aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion. Upod ka aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mga balita sa aksyon balita morning edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabad. Kag aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.